Hi, mayong adlaw sa inyo nga tanan. Ako si Ma'am Ameline from Arsenio R. Friel Elementary School. Gusto ko gid magpa-thank you kay Cap Virgilio Gustilo sa pagpatigayon sa pagpakalsada pakadto diri sa eskwelahan. Kay one of the main problems namon diya every time mag-ulan ya kalsada nagadalom ya luta kag nabudlayan ya amon ya mga manunudlo kag ya mga kabataan magadto sa eskwelahan. And gusto ko man magpasalamat kay Mayor Coco Castro sa pagpatigayon man. O dako gid ini nga bulig sa amon nga mga manunudlo kag sa amon man nga mga estudyante. As of the moment, ginapatambakan ni Cap Itbuga ya amon nga kalsada. We are hoping and praying mapasiminto ini siya. Si Mary Joy sa presensya, pumuloyo diri sa Sitio Maludlod. Nagapasalamat gid ako sa kay Kapitan Virgilio Gustilo kag sa iya kaupod nga mga kagawad nga natigayon ini kalsada kay nabudlayan kami diri sang amon dalan. Kag nagapasalamat man ako sa kay Mayor Coco Castro nga nagapadayon sa pagbulig sa amon tani papadayon ini nga kalsada nga ma-semento para hindi na gid mabulayan ang pumuluyo kag ang mga maestra nga nagatudlo diri sa Arsenio R. Friel Elementary School.